Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Nakaibalo ako nga naghikog siya. Tungod ginakonsensya na siya sa iya pagkaaswang. Wala man sang iban nga rason eh. Agud utason niyang kabuhi niya. Wala man siya sang masakit. Kag wala man sang problema ang negosyo niya. Karason, makaangkon na kami sang anak. Nga madugay na nabon nga ginahandom. Diyos ko, kadako na sa ginhugos ng lawas niya. Bestie, ang maayo pa, magpahuway ka na lang, anay. Hindi makapaayo sa baby mo ang ginabuhat mo nga pagpulaw diri sa punerarya. Karika, updan ko ikaw sa balay ninyo. Salamat, kid, ha? Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo sa akon, bestie. Salamat, kid. Na, amo sina. Magpahuway ka. Nga nagbangon ka. May kuhaon ako sa bag ko. Bestie, anong buhaton mo? May kuhaon ako sa akon bag. Bestie? Nga laging kuha mo ang patalom sa bag mo, ha? Nagasakit naman ang tiyan ko. Tagsa na mag-ugsa ng ulan. Nasubli man sang bata ngayon eh. Ang pagkaasong ni Marco. Ganing patalong ngayon eh. Amang matapos sa bata nga ari sa tiyan ko. Ano? Aileen, hindi ha? Hindi pagpadayon ang ano man nga ginaplano mo nga buhaton. Hindi. Aileen, ano ka? Hinali ka lang naglulubid sa kasakit? Ay! Diyos ko! Aileen! Hindi! Natumba siya! Ay! Hindi!
Kadamo sang dugo nga nagagwa sa baba niya? Ay! Hindi! Do hindi siya makaginhawa. Sa kadamo sang dugo nga nagagwa sa baba niya kag ilong? Aileen! Aileen! Ay! Oh, Diyos ko! Ano ba nang buhaton ko man? Aileen! Hindi! Ano ina? May isa ka jutay nga kamot na nagagwa sa tiyan ni Aileen? Hindi! Kagpuno inis ang balahibo? Aileen! Nagdunglay ang ulo niya. Diyos ko! Wala na siya nagaginhawa. Kag may mga dugo pagid na nagagwa sa iya mga dulunggan. Hindi! Ang yatyan! Nawawa! Ay! Ang lapsag! Nagwa sa tiyan ni Aileen! Kag ang iya lawas! Naputos ang balahibo! Kag ang iya ulo! Iyas ang ido! Apang ang lawas! Iyas ang tawo! Diyos ko! Nag-uwang siya! Sa baylong magibi! Hindi! Kalahin sa pamatyag ko! Hindi matuod ang nasaksihan ko ngayon eh! Hindi matuod! Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Diin ako. Mrs., maayo kinakabugtaw ka na. Nurse? Kuna mo. Ari ako sa ospital. Miss, anong natabo? Nga ari ako diri sa ospital. Sino nagdala sa akon diri? Ang imo ba na? Si Edgar. Kag sa sulod sang 4 ka adlaw nga ari ka diri sa ospital. Subong ka palang makambal sang tadlo. Kag maintindihan.
Ano? Oh, ari nagali si mister, oh. Mabilin ko anay ka mo, ha? Edgar? Anong natabo? Sugiri ako. Sugiri ako, Edgar. Ginpangita ko ikaw sa punerarya. Apang wala ka dito. Sa ginpamangkot ko ang kabulig, naghambal siya. Nga ginupdan mo kuno pauli si Aileen. Gani ginsunod ko ikaw diri. Apang naabdan ko ikaw, nagasigi na lang sa hibi. Kag ginapamilit mo pa, nga isa ka sapa ang nagwa sa tiyan ni Aileen. Kag grabing kabalaka ko sa imo. Hindi ka makahambal sa gusto. Kaya nagasinggit ka kag nagahibi. Pero nadula ka sa imo kaugalingon. Samtang si Aileen nagahigda sa salog. Kag ara sa tupad niya ang isa ka bata. Kag tungod may nakita ako nga patalon sa yakamot. Ginkulbahan ako. Gali nagpanawag ako sang pulis. Kag suno sa kapulisan. Suno sila pagpangusisa. May pamatuod nga siya mismo ang nagbuno sa yatyan. Gani nga nagwa ang lapsag sa yatyan. Kag wala man kami sa nakita nga lain nga dagway sang bata. Normal siya. Kag hindi pareho sa ginasiling mo sa akon nga ang lapsag ang katunga sa iya lawas iya sang tawo. Kag katunga iya sang ido. Kag wala man sang balahibo ang bilog niya nga lawas. Pareho sa gina-insister mo. Diyos ko. Patricia, mahimo ko no nga naglala ang balatian ni Aileen sa utok. Tungod sa kamatayon ni Marco. Gani ginwawa niya ang iyatyan. Kag amo ato nga nagwang bata. Kag ikaw, mahimo man kuno nga naapektuhan man. Naapektuhan na imo pinsar sa nasaksihan mo nga natabo kay Aileen kag sa iya lapsag. Apang maatag ang nakita ko. Kag tuptup subong. Ginaaningal ko pang pag-uwang sang lapsag. Hindi ko ato malimtan. Hindi kita. Apang wala ina nagkakahulugan nga naglain ang ulo ko. Wala ako nagbuwang. Wala. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot kung kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kagangaton tagpasakop nagapatawag lang sa ngalan Boyet. Pareho sa iban, may kasaysayan man nga gustuhan durawon, paagi sining palatuntunan. Gwapo siya, kag may sarang ang ila pamilya. Gani sa eskwelahan, madamo sa mga babae nga nagalaga sa iya.
Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Boyet, nga yaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Wala gintagna sa isa kag isa. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Boyet, pizza pie man da biho. Pakliman ko. Grabe ba? Palangayuan na gid lang gali kaya sa pamahaw? Pati ka na ah. Joke lang. Makabakal mo kuya sa pizza ah. Ginatistingan ta lang ka. Kabaluman ko ah. Nanamian gi ko bala magistorya sa imo mo. Us, nga Basta lang ah. nga crush pa man ko haw. Baw ah. Damadunlan man ko sang laway ko ba? Nagablush ka no? Crush mo gid kuya eh? Siguro. Parts, kadamo ko sa nagapangluyag si Muno. Pero, nga wala ka pagyapon sa may napilian, haw? Ako ya Pars, hindi ko gusto nga kung pangaluyagan mo. Gusto ko, ako yung mga luyag. Abaw. Tol, tsansa mo na ninyo makatilaw sa chicks. Oh, hindi ka pa? Kano nung ginapanghambar mo ya Pars? Wala na yung datay, ha? Kabaluman ko. Ikaw pa. Pakipot ka gidya. Ba? May iban pa ba nga tao diri sa balay? Sino ba ang babae nga iniman? Mayong hapon to. Sino ka? Akong bago ninyo nga timbang ah. Ako si Nene. Timbang ka diri sa balay? Oo to. Ako lang subong ang ari diri. Kay naginlaktan pa sila ni mama mo. Ako gali si Buyet ah. Ay, ano galing gusto mga pamahawon to? Busog pa ako ni. Mapahuway lang ako sa kwarto ko. Bart, doon di gani ko makapati nga timbang lang namon siya mo. Matuod, Parts? Ngaw, gwapa ginaw? Hindi gid man sa gwapa gid ya ah. Hindi man siya mestiza. Basta doon di sa bagay nga mangin suruguon sa sulod sa balayaw. Ba? Tol, makadto ko na. Kay man to ginapananaw ko nga daw si Jen Dilion siya eh. Buang mo day. Naplastar ko ng pagkaon ninyo. May isugo pa kamo sa akon? Wala na ni. Sige na, magkaon ka na lang upod sa amon nga duwa ni Mike. Ay, karon na lang ko ah. Wala pa makaabot sila ni mama mo. Hindi pa tayo mapaktan kung ano oras maabot si mama. Ganis ka na.
magdungan ka na lang sa amon. Sige na ba na? Ate, Hindi ka na maguya-uya pa. sige na lang gani ah. Ani, nga nagsulod ka sa amo sa nga klase sang trabaho, aw? Tigado gid abi to. Nagka-college ka man? Computer sekretarya lang to. O galing, wala ko katapos. Sa din ang mga ginikanan mo, haw? Wala na ako sang iloy. Amay na lang. Pero nagpangasawa siya liwat. Kaginapintasan nila ako. Kani, naglayasan lang ko sa amon Nagpangita na ako sang obra. Amoy ina nga, nakalambot ako diri. First time ko pala nga nag-obra Bali, survival Nahangpan ko sitwasyon mo niya. Pero pa ilang, kay base pa man na mabuligan ka sa mga ginikanan ko sa pag-eskwela mo. Ba, totoo boyet? Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Kung sa bagay, kamagaan gid man sa buot ko kay Nini. Kagapagsik ako kung makita ko siya. Pati gani mga ginikanan ko, nanamian naman gani kay Nini Nene, gusto mo nga magpadayon sa imo pag-eskwela? To? Naahaw? Pa-eskwelahon ko ikaw. Tapuson mo na lang ang kurso mo. Ba, kahuluya na sa inyo to. Kaga ka makahuluya. Luyag namon nga makabulig. Bugtong man si Buyet Wala naman kami sang iban pang gastuhan. Ate, kung buligan niyo ako, madamo gid na salamat to. Ate, kamusta ang klase mo ni? Okay lang to. Wala ka man nabudlayan? Daw wala gid man. Ate, sige. Hulaton ko na lang ikaw karon Dugan na lang kita sa pagpauli. Ay, gabi ng buhi ko to. Basi bala kung maayawan ka sa paghulat. Wala sang kaso
Maayo ang grado mo, nini. Maalam ka gali sa klase. Ay, nakatuon lang ko, day, Lain kin man kung may natapos ka bisan 2 ka tuig lang nga kurso eh. Amo gadya pa. Ako gani subong, nagatutom na ko sa pagtuon ko. Maayo kay wala ka na nagabulakbol. Ikaw ang manublis ang ginpundar namon ni mama mo. Ginapreparahan mo gid sang maayong buwas damlag mo. Part, di ano na? Mga luyag ka na kinini? Part na huya ko. Basib na kung pinsaro niya nga nagapangalit ko, haw? Ara ka naman, bala mo. Think positive, bala. Ginapaminsar ko palang gani ngay muon ko. Ginakurbaan na gid kumig. Ano pa kidayan kung sa tubang niya, mapahayag ako? Sino to kayo na nakita ko nga nag-istorya sa imo ni man? Si Jobert. Classmate sa ngabian ko, nagpangilala sa akon. Halong kagid sa mga lalaki, ha? Hindi kagid magpainto sa ila. Hindi man kuya bata, jutay, no? Kabalo man kuya magkilatis. Te, ako abi, kilatisa abi. Maayo ka nga klase sang lalaki to. Masaligan. Kung ako abing mga luyag sa imo, okay lang ni. Anong siling mo to? Ako na, wala. Joke. Kung ikaw mga luyag sa akon to, siguro mabaton ko gid ikaw. Bah, matuod ni? Pero anak ka sang akon amo. Gani, malayo gud siguro nga matabo nga batunon ko ikaw. Kaya hindi man siguro matabo nga mga luyag ka sa isa lang katimbang. Ni? Abi ko na may tsansa na ba? Naging patupa. May tao sa gate? Sino ba na ini siya man? Parapitan ko. Maayong hapon. Sino ginapangita mo nung? Si Isabel. Dire bala siya nagatrabaho? Si Nini ba lang ginatumod, Butchoy? Oo, siya. Ari bala siya? Ginsugo pa siya nga magpanindahan, Choy. Nga man, ano kaniya, haw? Amay niya ako. Kag nagkari ako dire, agud kwaon siya. Ba, ano? Ni, malakat ka gid siya? Ni, malakat ka gid siya? Pero siring mo, ginapintasan ka Manila. Nga mabalik ka pa sa inyo, haw? Hindi man tani ako gusto nga maghalin pa dirito. Pero, kung di ako magupod kay tatay, matuga siya sang gamo. Kag hindi ako gusto nga mahuyan ka mo to. Gani, malakat na ako. Ni, hindi ko gusto ka madula ka.
Ganihigugma ko ikaw. To? Taguon ka namon kung luyag mo ha? Ipalayo ka namon sa amay mo, gusto mo? Ulihin ang tanan. Nakita na niya ako Kag hindi na niya ako pagbuyan sini. Ni maghalong ka kita. Magsulat ka sa ako na. Kabalo ka man sa mga numero na mo na. Communicate ka sa amo niya. Oo to. Paalam sa inyo. Kag salamat gid sa inyo kaayo. Pila na katuwing na nagligad. Sugod sa nagbiya si Nini diri sa balay. Apang ulagit kami sa nabati nga balita arin sa iya. Kamusta na ayan siya? Kanugan nga gintugot pa sang panahon. Nga kitay ang banas namon nga duha. Pagkatapos, mabulagay man ang kabidayan nga duha. Gintabo matuod ang aton banas. Apang wala matagna sa isa kag isa. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Boyet, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Wala gintagna sa isa kag isa. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan
apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunuplit. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunuplit. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Hoy! Magbalik ka dire! Magbalik ka dire! Assassin! Uy, hindi. May naghandom sa pagpatay kay Senyor Pedring? O kung basi si Pandura man ang gusto sadto nga patsyon? Uy, hindi. Wala makaibalo si Pandura kay si Senyor Pedring, ho? Nga jutaya na lang sila madisgrasya. Dutaya na lang madisgrasya sa sabaw. Abaw, sige mangyapon ang ipiib ni Senyor Pedring kay Pandura, ho? Si Pandura, nagapawala lang. Nagapatunod na ang adlaw, Senyor Pedring. Kag madulom na dugay-dugay. Ano, mapauli na kita? Oo. Mapauli na kita, Pandura. Ati, dali na. Malain sa imo ang matunugan eh. Pasensyo, pausimberwinsa. Ingaaman, senyor. Sus kay na, sang nagapungko kami ni Pandora sa bato, ginagbayan ko siya. Siling ko sa akon kamot, siling niya, pwede makaagbay sa iya? Ti hamak mo na? Ti kundi nag-agbay man ko? Sus, dason, ginsagaid ko sang hungod ang akon kamot sa iya dugan.
Sus, kalumok-lumok mo. Amo gali, senyor? Oo, pasensyo. Santibakbak, iloy sang tumbak-tumbak. Do sa nagbata ako sang hinali. Kag nalimtan ko nga may kanser gali ako, pasensyo. Nagapangchansing sa akon si Senyor Pedring. Buot silingon, mabakas man gihapon ang gurang nga ini. Kagkon magsubong sini, madali namon nga matuman ni Paulo ang amon plano nga duha. Kag makapakasal man siya dayon sa girlfriend niya nga si Babe. Pandora, luyag ko nga magbalik kita dito sa higad sang baybay. Ikaw ang mahibalo, Senyor Pedring. Hindi na lang bala ako pagtawga nga, Senyor Pedring. Tawga na lang ako kay Pedring. Makahuluya man. Base kung maakig ang mga herederos mo, kung tawgon ko lang ikaw nga Pedring. Wala sila sang labot. Basta kay amoy nang gusto ko. Tawgon mo ako nga Pedring. Ati, okay Sugod subong, tawgon ko na ikaw kay Pedring. Pedring? Kadamo gali sang mga herederos mo, no? Oo. Kadamo sa ila. Siling ni Pasensyo. Sobra na sila 2 kadosina nga nag-aistar sa ikatatlo nga panalgan. Ang matuod, ang iban sa ila, amo ko palang makita. Inali lang sila nga nag-abot sa makabati sila, nga madali na lang ako mapatay. Hatagan mo bala sila sang palanublion tanan? Natural. Kay maakig sila kung hindi sila makatilaw sa nga akong manggad. Kanugon lang nga wala ka sang apo, Pedring, no? Ay, oo. Kanugon nga wala ako sang apo. Kagsala ko man ini. Ayhan na mo ining silot sa akon sang Diyos sa akon nahimo sa akon apo. May apo ka, Senyor Pedring? Oo. May apo ako. Apang kanugon. Sa diin ang anak mo? Patay na siya. Ay, amo gali? Dito siya napatay sa minahan. Siya ang nagatipan sa amon minahan dito. Kag nalukpan siya. Wala siya dayon makapalagyo sang maghatag sang serbato nga maghalin ang tanan kay malupok na ang bomba. Amo gali? Makaluluoy man siya. Apang anong natabo sa imo, apo? Wala ako makahibalo. Ha? Wala ka makahibalo? Nga, Senyor Pedring? Kuntani, hindi na ako maluyag nga balikan pang natabo. Bangod nga nagahatag inisang malain nga buot sa akon Pandora. Ati kun amo sina, ini na lang pagpadayo na ang pagsugid sa akon sang mga butang nga makahatag sang sakit sang buot mo, Pedring. Ay, wala sang kaso. Wala pa ako sang ginsugiran sini. Wala man masugiri si Paulo. Nga amo ang akon paborito nga apo. Ako lang ang nakahibalo sini. Kag ikaw man ang una nga makahibalo sang likom, nga badugay ko na nga ginatipigan.
Sugiran ko ikaw, Pandora. Kung makapamag-an sa imo pamatsyag ang pagsugid mo sa akon, ikaw ang mahibalo, Pedring. Makapaayo man ina sa imo, nga makuha ang mabugat nga pamatsyag mo. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Sadto, buhi pa ang akong asawa. May kumpare ako nga may isa ka anak nga babae. Kagusto ko nga ipakasala nga akong anak nga si Danilo sa anak sa nga akong kumpare. Ang akong kumpare, naluyagan man niya si Danilo. Gani gintalana namon ang ila kasal. Apang nahibalan ko nga hindi si Danilo magpakasal sa anak sang akong kumpare. Nagpamatok siya. Nagsiling siya nga may ginahigugma na siya nga babae. Kag nagadala na ini. Natabuan sadto nga may gamo sa minahan. Kag ginsugo ko si Danilo nga magkadto dito. Agod nga sulbaron ang amo nga gamo. Naglakat si Danilo. Kag ako naglakat man sa pagpakikita sa babae nga suno kay Danilo. Amo ang iya ginahigugma. Nakita ko ang amo nga babae. Imo lang ini. Kag nagapanag-iya sang isa ka grocery, nga daw wala man sang paglaom nga magtinad. Bangod wala ini sang kapital. Nagsiling ako. Nga bayaan na lang niya ang akon anak. Tungod nga hindi sila bagay nga duha. Langit kag duta ang ila antad nga duha. Ginhatagan ko siya sang kwarta. Chiki nga blanco. Kag bahala na siya sa pagbutang kung pilang gusto niya nga kantidad. Apang gingisi niyang amo nga chiki sa akon atubang. Nagsiling siya nga wala niya ginabaligya ang iya paghigugma sa akon anak. Apang nagpangako siya sa akon nga palayuan niya si Danilo. Kag hindi na siya magpakita dire. Bangod nga hindi ako maluyag nga ang akon anak. Matupa lang sa isa ka babae nga imol. Pagkatapos sadto, wala ka na nagpakikita sa iya? Bisa nakahibalo ka nga nagadala siya? Hindi ako interesado, Pandora. Gani, wala ko inapagbuhata. Apang ginsugiran ako ni Danilo nga nagadala ng babae nga ato. Kagamo ina nga handa siya nga magpakasal dire.
Apang sang nagapauli na ako, amo na lang ang akon kakibot. Sang ginsugiran ako, napatay ng akon anak nga si Danilo. Wala siya makahingagaw sa pagpalagyo, sang maghatag sang pahibalo nga malupok ng bomba sa amo nga minahan. Wala na siya matabangi. Abang nagsiling siya, nga magbalik siya, kay nagahulat ang babae nga ato sa iya pagbalik. Amoy na nga likom mga akon paghinulsol, Pandora. Kanugon nga amo sina ang natabo, Pedring. Apang tawo lang kita. Makasalagid kun ka isa. Ang mahimo na lang naton, batuno na lang ina. Tungod hindi na naton mabalik pa ang mga hitabo. Ginahimo ko na ina, Pandora. Apang hindi ako malipat. Ginapilit ko nga buhaton, ina. Gani ginbuhos kong akong tanan nga tion sa akon negosyo. Ilabi na sang mapatay ang akon asawa. Kag sa pagligad sang panahon, makasiling ako nga akong pinakamanggaranon nga tao sa banwa nga ini. Apang hindi ako malipayon. Ginpangita ko ang babae nga ato. Apang ulap siya makita. Gintuman niyang iyagin siling sa akon, nga hindi na siya magpakita pa kay Danilo. Kagamoy na subong, nga daw sa mga langaw na, nga naghalapon diri nga akon paryente. Sang makahibalo sila, nga wala ako sang manunuble. Kag sila ang manubli sang akon mangkad. Kag subong, madali na lang ako nga mapatay. Ginapangamuyo ko, nga liwat ko nga makita ang amo nga babae. Luyag ko makita ang anak niya sa akon anak. Ang akon bugtong nga apo, nga among dapat nga manubli sang akon tanan nga manggad. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try, taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried, making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!